pagserbisyo, tapad magbalita kag mga sincero. Stasyon nga wala si kapareho, nangin madinalagon sa pila na kadikada aksyon radyo. Kung hindi nyo pa kilala panguna sa tanan, hindi malabawan, balan nyo naman kagdugay nyo na nabatian. Wala may ginaapinan kundi ka matuuran, kag hindi asta lang sa wakal kay ginaaksyonan. Serbisyo publiko nga tunay, di lang asta sa radyo. Wala may ginapili magbulig sa mga tao. Ano man kalayo, din ka man gapanago, ara kami basta balita sa gamay kag dako. Padayon nga magadulong sa inyo impormasyon, ihibalo sa nagakalatabo sa ato nasyon. Nagkapanguna sa tanan nga tagbalita, serbisyo publiko ang ilan napakita. Matuod-tuod nga pagbulig sa tanan nga tao, padayon nga ginabuhatin isang aksyon radyo. After the three-peat victory as overall number 1, once again sa ikaapat na nga sunod-sunod nga tion, Aksyon Radio Iloilo is still the undisputed overall number 1 station in both AM and FM in Iloilo in the December 6 to 12, 2024 Kantar Media Survey Wave 2 with an overall listenership of 35.84%, followed by Bombo Radio at number 2 with 20.43%. Still the leading AM station with a dominant audience share of 53.76%. 53.76%. Mga kaaksyon, madamo gid nga salamat sa inyo padayon kag wala sang untat nga suporta. Thank you for making us strong number 1 in 4 straight time. Sa Iloilo, Aksyon Radio. The following program is rated SPG. Strong parental guidance is needed. Hugot nga pagubay kag pagabay sa mga ginikanan ang kinahanglan sa mga kabataan nga nagapamati. Firing line, sandala ng mga naapi. Firing line, sa panig ng katotohanan. Firing line. Oras sa Pilipinas, 6:42. Maayong gabi Pilipinas, maayong gabi Western Visayas. Petsa 27 sa bulan sang Enero, tuig 2025. Today is a Monday, ika-4 sa 4 kalunes sang bulan. It's the last and final Monday for the first month of 2025. Tamiyaw talang dira, kumustaton sa nga mga suki sa 180 ka barangay diri sa syudad sang Iloilo. Subong man sa aton nga mga suki sa 42 taran ka mga banwa kag ang component city sang Iloilo Province. Sa manabutan sang aton sa live broadcast din ka man nga bahin sang kalibutan. Welcome sa Lunes nga edisyon sang Firingline. Firing line, sandala ng mga naapi. Firing line, sa panig ng katotohanan. Firing line. Standby sa pila ka mga top local and national stories. Sa gyapon upod sa bugos nga puwersa sang istasyon. Aton sila ba mga team of reporters na ka-standby sa ilatag sa kamang areas of responsibility. Samtang palayo naman nga nagaronda ang aton sila banwa patrol. May banuan ta mga nagakaranabo sa aton sila nga palibot sa indi gid lang madugay. Before that, dire kita sa pag-check sang pinakaulihi nga dalagan sang panahon. Upo naman sa aton sila connection from the local Pagasa. Weather report. Upo naton sa piyak kalinya, we have John Baron sang Pagasa, Iloilo. John, good evening. Hello sir, good evening. Kag sa aton man mga tagpalamati. Latest weather update naton sa adlaw sang Monday, January 27, 2025. Based sa atong latest nga update. Wala makita monitor ng LPA or bagyo sa sulod or sa guwa sa aton nga Philippine Area of Responsibility. Ang shear line nag-apekto sa may Palawan kag sa Visayas. Kag ang northeast monsoon ang nag-apekto sa mga nakalabilin nga lugar sa may Luzon.
For Western Visayas, expect nato na magalaumon nga kalangitan nga may chances ng scattered rains and isolated thunderstorms dala sang shear line. Hangin naton diri sa Western Visayas na sa moderate to strong northeasterly direction nga man yung mga dala sang moderate to rough nga coastal waters. Forecast temperature naton 26 to 29 degrees Celsius. Ang adlaw nagtunod 5:52 kay nasang hapon magabot laki ni 6:13 buwas sa aga. Maniaton nga latest weather update. Ako si John Baron. Stay tuned sa mga latest weather updates and as always, stay safe out there. Sa gihapon, generally, fair weather sa parabuton sini nga mga inadlaw, Jan? Well, actually, sa ano naton sir, no? Sa base aton nga latest nga data, cloudy skies kita with the chances of scattered rains and isolated thunderstorms dala sang shear line. So actually, base siguro ni sa ano no sa data base siguro up until the next coming days base or may chance nga magalumon gyapon ang aton Okay. kalangitan dala sang shear line. Alright, maburubog na sa galing panahon, ano, bisan pa paano, Jan? Yes, actually, ano no, kung notice man naton, so nagamatamat naman na tugnaw ang aton nga ano no, ngayon adlaw, especially kung sa early morning no, since actually ang aton nabing hangin na ano na northeasterly na aton nga hangin although hindi siya hindi pa gid siya ano no, hindi pa siya kung sa ano pa ang hangin nga from the northeast is sa may surface level pa lang nagahuyop, hindi pa siya ang pag-abot sa babaw sa kalangitan iba ang direction sang hangin naton amo na nga hindi pa naton mambalgid nga northeast monsoon ang nagaapekto di sa aton pero amo na nagaling no ang pwede ta mabatyagan niya nga especially kung sa aga or early morning matugnaw sa aton amo na nagaling indumidyo hindi gid siya ano no at tanto katugnaw especially pag-abot na bala sa udto kag sapon dumidyo naga-init siya kay ang aton niya ano na is parang do surface wind flow lang ang nagalabot sa aton hindi gid siya actually northeast monsoon. What to expect in the next few days. Salamat dyan sa oras kag sa impormasyon. Good evening. Yes sir, thank you and good evening. Maraming salamat. Koreksyon aton from the local Pagasa. Weather report. Oras sa Pilipinas, 6:47. It's a day after the Dinagyang fever. Tapos na aton sa nga Dinagyang 2025. Iban sa aton sini nga mga pumuluyo sini subong aksyon journey. Okay, iban sini nga mga opisina way pa ya subong ano mo? Way pa sila opisina subong ang iban way pa opisina subong. Like for instance sa City Hall way pa obra hindi bla. Suspended man ganing klase subong no sa bilog sini nga syudad sang Iloilo. Iban sila ba no hangover pa ni no? May Dinagyang hangover. Congratulations sa tanan-tanan sila madaraog sa mga competitions sa Dinagyang 2025. Number 1 na naman! Number 1 na naman! Mga balantayan nga mga impormasyon diri sa aton sa nga pagpangalagad. I-check ta karon aton sa nga patrol with action Maria Kayla Tingzon. Back to normal na bala no diri sa aton sa syudad. Aga pa no ang General Services Office sa paglimpyo sa aton sa nga syudad. Tonelada after tonelada no sang basura ang ginhimo sang GSO. Nakagapon ko no mga 60 mo aksyon na journey 60 tons of garbage na recover sa syudad. Grabe no, portik damo ba no asin isang basura ba na? Duha man na mo, no? It's either sa kanamo-damo gid sang saprat diri sa aton ukon, no? Bas hindi man available no ining ginatawag naton sa ba nga mga garbage cans, garbage bins. Galikite, hindi taman niya ba no asin madula nung damo gi man niya tuod diri sa aton bara saprat gid. Manway nagimantanik si Libano sang sundon pa no at tudo sang GSO kun parang litan si ginasunod ta man aton si Libano nga ramo
We'll be checking with our patrol later on, no? Kaya mga stages, aga pa, pangamatamat naman tukuhay. Back to normal na bala, no? Sa downtown area. Firing line. Sandala ng mga naapi. Firing line. Sa panig ng katotohanan. Firing line. Sa pihak sinibano nga bahin, may mga daraguan kita sinibano nga mga balita nga pag-istoryahan tonight. As you very well know, nagpagawa sang resolusyon ang opisina sang presidente. Ining resolusyon banwa naga-grant, no, sang petisyon para sa isa ka unconditional presidential pardon for former Iloilo City Mayor Jed Patrick Mabilog. Iplastar naton sa aton nga presentation ano ang nabutang, ano ang kaundan, no, sang resolusyon sang opisina sang presidente. Kung nalantaw naton sa ano, the resolution issued by the Office of the President, ang nakapirma actually sila Drebanwa. Hindi man niya sila nga si President Bongbong Marcos gida. Ang nakapirma amo si Executive Secretary Lucas Bersamin. Ining resolution nakabutang na Drebanwa, no, January 15 of 2025. So, kung isip-isipon natin si Demano, this was about masunod-sobray sa kasimana pa, no? Or masobray sa kasimana na ang nagligad. Is plus start ni, no? Sa inyo banwa kung ano ang mga backgrounders, ano ang kaundan sining resolusyon sang opisina sang presidente. Ano ang mangin epekto sini, no? Diri sa aton banwa sa syudad. If indeed, no, may arabi banwa sang direktang epekto sa aton, no, diri sa Iloilo City. Now, may pila ka mga backgrounders na diri banwa nabutang sa resolution sang Office of the President. Kumandumduman sa aton sa namatag paramati, no, nagpauli si former Iloilo City Mayor Jed Patrick Mabilog diri sa Pilipinas Setyembre 10, 2024. September 10 of 2024. Pagpuli diri banwa ni Anay Mayor Jed Patrick Mabilog, no, nag-surrender ini siya sa National Bureau of Investigation o kung ang ginatawag naton si Libano nga NBI. Bangod kay may kaso kriminal ini siya, no, sa Sandigan Bayan. Now, tatlo taran ka mga cases. Ang isa duha administratibo, ang isa kriminal, no? Sa duha ka mga kaso administratibo, gin-reverse na ring isa. Amo ni bala sadto ang mga aligasyon na hanungod sa ill-gotten wealth ni Anay Mayor Jed Patrick Mabilog. Suway na ginpahigad na sang Court of Appeals. Ang isa ka nabilin sa nga kaso administratibo, amo ini banwa ang nahanungod, no, sa clamping and towing ordinance sang Iloilo City. Kundiin, mayara sang ginpirmahan sadto si Anay Mayor Jed Patrick Mabilog nga Memorandum of Agreement, no? Natural, no? Ginarepresentar ni Mayor Mabilog sadto ang syudad, no? So nagpirma sila MOA, the Iloilo City Government, with 3L Towing Services. Karon, nagpasaka ni siyang reklamo. Sa una kumandumduman yun, no? Si Mr. Boy Mihorada ang nagreklamo ni kontra kay Anay Mayor Jed Patrick Mabilog. Amo ni ang kaso nga nakalabot kay Banwa sa Korte Suprema. Sang nagpapanaog ang ombudsman sang dismissal, no, nga may kaupod sini ba nga mga penalidad nga perpetual disqualification to hold public office. Nag-appeal, no, ang mga abogado ni Anay Mayor Mabilog sa Court of Appeals. O gali kay because of technicalities, wala ini banwa mag-grant. Okay, kung hindi kita magsala, no, kumadumduman pa ba sang aton sini nga mga asuke, daw sala ni banwa nga procedural remedy, no, ang gin-file sang kampo ni Mabilog sa Court of Appeals. Kay, well, technical ni banwa, no, imbis kung tani si banwa nga Rule 43, no, ordinary appeal under Rule 43, ilaging gamit si banwa daw Rule 65. So technicalities, no? Nag-appeal siya liwat sa Korte Suprema,
agod i-reverse abi no ang nanging desisyon sa Court of Appeals, but it was denied no by the Supreme Court. And so ang kaso nga nga gin-file no before the Office of the Ombudsman, dismissal no kay Anay Mayor Jed Patrick Mabilog na may upod nga perpetual disqualification to hold public office. Final and executory siya no kay gin-uphold sang Korte Suprema ang pag-dismiss sang appeal sang kampo ni Mabilog sa Court of Appeals. Amo inibanwa ang gin-applyan no sang kampo ni Mabilog sang isa ka unconditional presidential pardon. And so in effect nung guwa niya sinisubong banwa kumo ang duha ka mga ang una niya to why na to hindi ba? No, so why na to perpetual disqualification? Amo lang gid ini ang kaso na hanungod ni sa 3L towing service ang nagapugong abi no nagasuspend sa civil and political rights ni former Mayor Mabilog. Now considering nga may pardon na si Anay Mayor Mabilog no pwede na siya makapungko liwat sa isa sila government office. O galing, insindiho naton si Banwa that in 2023, may gin-file, no? Liwat nga kaso ang ombudsman kontra kay Anay Mayor Mabilog. And this is the criminal aspect sa kaso na hanungod sa 3L towing services. Amuning ginambal naton bala kagina nung nag-surrender si Mayor Mabilog. Pagpuli niya di sang September 10. No, so pending pa ini ba no? Kung hindi kita magsala doon nag-arraignment ini sila. October of 2024. Hindi lang kita ni sigurado no kung nagasugod ng trial. Anyway, balanta na iplastar ta na karon. But going back, no? Kung balikan naton banwa ang resolusyon nga ginpagwa sang opisina sang presidente. Nabutang diri that September 20, 10 days after nga nakapauli si Anay Mayor Mabilog diri sa Pilipinas, nag-file ini sila sang petisyon sa opisina sang presidente nga kakson ang tanan sining administrative penalties sa iya kaso may kang tanan sa towing ordinance sang syudad. So that's just 10 days after. Ipamangkot ta ni Banwa karon, no? Was the petition filed sa opisina sang presidente September 20, 2024, no? Ano ang nangin motibasyon sa petisyon nga to 10 days after nga nag-abot diri si Anay Mayor Mabilog? May plano gid man from the very start nga magpadalagan. Nilibila kiti October 1 to October 8 ang filing sang Certificate of Candidacy mo. O hindi bala? So from the start, no? May intensyon gid man bala nga magpadalagan si Anay Mayor Mabilog. We'll hear it from the man himself. Mangin kupod tabanwa. Diri sa aton sa nga pangalagad si former Iloilo City Mayor Jed Patrick Mabilog. Firing Line, sandala ng mga naapi. Firing Line, sa panig ng katotohanan. Firing Line. Sa kadamo-damo sang aton pagaistoryahan subong nga gabi. Damo-damo kita sinisang dapat iplastar. Sa aton sini nga matag para mati, if you can still remember a very controversial, no, nga vaccine. In fact, bangod sa bakuna nga dumduman naton sini ba during the pandemic time, sang pandemya, the COVID-19 pandemic, no? Duro sang reluctant nga magpabakuna kontra bimano sa COVID-19. Bangod man sa aton sini nga nangin eksperyensya sa mga bakuna diri sa Pilipinas. Damo reluctant nagpangduha-duha because of the incident involving Dengvaxia. Kung madumduman pa ninyo mga ka-aksyon, no? Sometime in 2016, no? Ginroll tani ang aton si Libanuang bakuna kontra sa dengue. Damo nga mga ligasyon to nga nagruwa, although wala pa man to Libanuan na pamatudan gid no nga kay may ginpang bakunahan to nga mga bata, hindi bala ko madumduman nyo, no? May iban to sa ila nga nagkaramatay, no? And so may ginpatigayon sa tong investigasyon sa Kamara de Representantes, no? May kangtanan sa Dengvaxia, at tabi sila ba nga nakalapot na gidya sa pasakaay kaso. Former
Department of Health Secretary Janet Garin, no? Lakip sa ginpasakaan sang kaso. 98 counts, no, of reckless imprudence resulting in homicide. Iplastar ta sa aton sinibanwa nga presentation. Bangod kay the Department of Justice through a resolution nga ginpirmahan ni Secretary Jesus Crispin Remulla ang nagmando sa prosecutor Action Journey nga i-withdraw ang kaso kontra kay Anay Health Secretary Janet Garin. Firing line. Sandala ng mga naapi. Firing line. Sa panig ng katotohanan. Firing line. Pero hindi lang na diriya ba no si former DOH Secretary Janet Garin iti subong First District of Iloilo, representative na siya. No, hindi lang siya, may duha pa na di siya ka mga upod nga ginasuntuman. Damo kita istoryahan. Firing line. Sandala ng mga naapi. Firing line. Sa panig ng katotohanan. Firing Kaya line. kumatunduman yung daan nining duluding baksya nga ni this started as early as 2014. 2014 pa niya mo ining duluding baksya ni dumduman nyo sa panahon pa niya sa Tubanwa ni Anay Presidente Benigno Aquino III. Nag-meet sa ni si former President Aquino dito sa Senior Vice President sang Sanofi or Sanofi. Do Sanofi ni ba mo? Nagtabuay sila to, nagsugilanon sila to ni Jean-Luc Lewinsky in Beijing, China. Dito nagsugod ang istoryahanay, no? Nahanungod ni Banwa sa bakuna kontra dengue. And then ginroll in siya sometime in 2016. So hasta damo na ni nga sugilanon dayon, no? May investigasyon ng kamera, naglabot na sa pasakay kaso. This is a very long story. Later on, mangin kupod taman, no? Si First District Congresswoman, First District of Iloilo, Congresswoman Janet Garin, no, to get a confirmation directly from her, no, kung nabato niya naging man banwa ang resolusyon nga ginpapanaog, no, ni Department of Justice Secretary Jesus Crispin Remulla. Firing line. Sandala ng mga naapi. Firing line. Sa panig ng katotohanan. Firing line. Damo balita subong action journey. Nga sang dinagyang mandamo concerts, damo nagkradto din nga mga bisita. May bisita kita diri nga nag-concert. Ano ni ngalan niya naman? JK Labaho. Sakto? Kila amo gid man action journey. Sakto action generate. JK Labaho gid man, no? May kanta ni siya nga sikat man actually yung kanta. Mabatian tari kung kisa ginakanta-kanta ni action journey di mo. May kanta ni siya nga may pamuyayaw. No? Dalakip sa lyrics gid ba action journey yung pamuyayaw. Di siya nga concert, ginislan niya ang pamuyayaw, kay ang pamuyayaw nga na Tagalog eh. Ginislan niya ang lyrics sa Hiligaynon version sang pamuyayaw nga na. Karon nakalabot ni Mayor Treñas. Siling ni Mayor Treñas, we will do something about it. Hindi naton inapag itolerate. Kig si Mayor Treñas. No, kami nagpinamuyaya to sa isa sila ba ka concert. Tapos gid dapuga gid. No, dapuga gid nga kig si Mayor. Anang balanyo na ano naman pretty sure nakalabot niya sa inyo ba no? I'm not gonna say it on air, no, but I'm pretty sure nakalabot na ni sa inyo kaya nag-viral man abini sa social media eh. Nakakaamo na bla? No? Hindi ba mo na? Ba't kita mo man hindi ba action journey? Hindi ko nung pag-tolerate, no, ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas ang tinaga nga na, no? Although makapila ka beses nabatian taman si Mayor Treñas nga nakaabungat man sang tinaga nga na. Sadya lamang diri sa aton bara syudad. Las 7:04. Tilawi ang ginpanamin kag mas saboroso
nga lutong Pinoy. Sa Bugoy Seafood Restaurant. Good food. Best view. Clean and green at Bugoy Seafood Restaurant. Located at Coastal Road, Barangay Bitoon, Haro, Iloilo City. For reservation, contact 0961-204-1072 or 0915-391-6222. Bugoy Seafood Restaurant. Come and enjoy the unique experience. Let's go to the place where you can start aiming and hit your target. This is one of the best places for family, friends, and barkada. A perfect stress buster. An ideal venue for shooting competition and entertainment. Mikey indoor and outdoor firing ranges. One of the largest firing and shooting ranges in the Philippines. You might want to stay and play on their 3 billiard tables of international standard. Secured and wide parking spaces for customers and guests. Firearms and ready ammunitions available for rent. And trained range officers are ready to assist for basic firearms safety rules. Relax and feel the cool place while enjoying the aroma and soothing taste of their brewed coffee. Savor the pleasing and delightful tasting fraps here at Cops and Bullets Cafe. Right at the second level, overseeing the beautiful surroundings of Iloilo. Cops and Bullets Cafe and Mikey Firing Range. Come and visit us at Zone 2, Barangay Lanit Haro, Iloilo City. Owned and managed by Mr. Miguel and Rowena Takadaw. Nagapangita ka bala sang kalan-an nga pang pamilya? Ukon kalan-an kung din mahimo ka mag-bonding upod sa imo mga abyan? Kunyari ka sa syudad sang paghigugma, una gid nga masulod sa imo nga paminsaron ang Radio. Oras sa Pilipinas, las 7:08. Balik kita diri sa aton nga presentation. Kagina siling naton, we have received an information nga may ginpagwa nga resolusyon si Department of Justice Secretary Jesus Crispin Rimulya. Nagamando no sa prosecution nga i-withdraw ang information sa court. No? Ang natumod naton sila dribano 98 counts ang reckless imprudence resulting in homicide nga ginpasaka no kay former Health Secretary Janet Garin. Upod naton subong sa piya kalinya, we have the first district representative of Iloilo, Congresswoman Janet Garin with us right now. Congresswoman, good evening. Live kita sa Action Radio. This is Brian. Mayad nga gabi, Brian. Good evening man sa tagparamati kang Action Radio. Salamat, Congresswoman, for the time. No, nanawag kami, Congresswoman, because of the information nga nabato namon. No? Did you already receive a copy of the resolution dated January 10 from the Department of Justice, Congresswoman Garin? I have not yet, wala pa ko kopya, no, nga official.
although kanina kang nagguwa sa balita and I learned that this was signed January 10, nakapangayo ko kopya no sa isa sa colleague ko no kay Undersecretary Bayugo. Pero I believe ang decision sa nakita ko is while it is encompassing atuya ang decision sa amon nga tatlo and it's very laudable no kay ano gin man niya na dismiss na refile daw harassment na gid balang athag pabalik-balik exactly the same case ginaislan lang nila ang ngalan kang bata. Yeah. Very long story na ni no Congresswoman Gary no kiti ko resipo naton talks about ang Pilipinas was the first no in Asia nga nag-approve abi no sang commercial sale for for dengue vaccine mo ning dengue vaccine hasta subong 2025 na. I believe nalipat na lang ikaw kay medyo buhay-buhay ron. I believe una ang Mexico, then Brazil, then the Philippines. Yeah. We were the first in Asia. Yes. Oo. So 2016 ginroll naton no ang aton sining implementation. May mga series of investigation sa House of Representatives gani na ni before hasta ultimately no naglabot na sa mga courts naton, Congresswoman. Hello, naglabot sa? Naglabot na sa mga courts nato no. Amo to nasambit mo ba na makapila ka beses gin-file, gin-dismiss and gin-refile. Ang investigasyon sa Kongreso amo nang gin-forward sa Ombudsman. No? Ang sa DOJ naman amo nang mga ginpang file ni Persida Acosta kagang Public Attorney's Office no kung diin ginpakita nila ya nga at kuno abi may namatay by doing an autopsy. No, nag-autopsy naman is ang ginapakita nila si Erfe nga kapiraman na prove nga hindi kwalipikado. So basically naga-file sa DOJ, ang DOJ naga-file sa korte. Ang una to nag-file sila sa nagkalain-lain nga korte mo to balang gidlapta nila sa bilog ng Pilipinas. No, so klaro gid katama ang harassment. Kay syempre sa matutuod man to ya may mga naga-istorya kanamon nga itudlo lang si Pinoy panguntaton ang kaso. So we also found that very unfair, no? So muna yang natabo pagkatapos nagsigisigi pero sa mga korte may aratoya sa Pangasinan, may Tarlac, may Bataan, may Cavite, may Laguna, may Metro Manila, may Caloocan. Nagaka-dismiss man ang kaso. Every time may ma-dismiss, file ron man sila sa DOJ. Sige no hasta nga nag-decide ang Supreme Court, nag-hand down sila kang decision nga hindi ron pwede nga ilapta. It should all be in one court. No, sang dira na siya sa RTC sa Quezon City. Every time may decision ang judge, ginapa-inhibit ni kang Public Attorney's Office. Amo na ganing kakatingalahan namon nga sila ang nagkaso, sila ang gusto nga isigi delay. Pero nakita man namon nga the more na gina-delay, syempre the more nga magamit nila ang issue para sa justification kang gid katama nga procurement kang office supplies, meetings, travels, consultancies, hiring kang mga personnel, using kay ginapakita nga numeros no na nagduduro kuno abi pero makita nyo man no maski sa autopsy it's copied and pasted. Rason nga ang iban to may hindi lang ko makapiho 6 or 8 ka bata na prove namon nga wala gid na bakunahan and even the school admitted na wala sila na bakunahan. So with this na-dismiss ron to. Pero matingala ka na ang autopsy report kang wala na bakunahan kang nabakunahan parehong-pareho. Pero gina-refute man iniya sang mga ospital. Kay lain-lain man nga ospital ang gindaraan kang pasyente. Lain-lain may isa tuya, may appendicitis, ruptured appendicitis, wala gin pa operahan hasta nga napatay. Ang isa tuya may amoeba, gin-advise ng hospital nga i-admit. Kay daw tiyo lang to bala or tiya niya no, kay daw wala ron siya parents ang bata. Wala gin pa-admit, wala man gin baklan bulong. Hasta nga na-shock no kay grabe ro ng iyayang LBM bangod sang amoeba. May isa man to may brain tumor. So nagkalain-lain ang mga balatian ng iban leptospirosis. So nakita man kang DOJ na recycle balik-balik ang file exactly the same case. Kag ginpresentar man namon nga harassment rong gid man no kay ang mga proof of death kag medical record para man sa lagkalain-lain nga hospital. Dugang pagid niya kaduro man kang kwalipikado mag-autopsy sa bilog na Pilipinas.
Amo na gani ang mention man kang DOJ nga hindi man kwalipikado bilang eksperto si Erfe, dugang pagidsilyasyon, hindi pagidya eksperto. So, in other words, gidya ang fake autopsy report and fake expert. Kag amo man niya ang rason nga ang pang-file nila ya sa korte, sa Quezon City Regional Trial Court, na pang-dismiss ron, no, nag-grant gani ang demurrer, ibot hambalan niya, ang tanan nga ginpresenta nila ya nga witness kag ebidensya, wara gidya it bearing. In fact, ang isa to ya nga glaring, and again, makita namon nga ara sa DOJ report, WHO mismo ang naghambal nga ang autopsy hindi na ya pwede nga among maging basihan. Isa pa sa autopsy report ni Erfe, ng Public Attorney's Office, ginabutang nila ang cause of death, neurotropism-like and viscerotropism-like illness. Iniya nga mga terminologies are non-existent in medical parlance. Butambalan niya, sa korte nag-ako man si Erfe nga ang nag-ubra-ubra kang amo diyang terminology isang Public Attorney's Office. So, kumbaga, nag-ubra-ubra sila kang balatian. Magdarawa ka balatian. Nga kuno caused by dingvaxia. Yeah, sorry? Nga kuno caused by dingvaxia. Pero non-existent kalito mga medical caused by terms the nila. vaccine. So amo na gani ginapamangkot sila nga to attach medical journal or maski ano nga medical nga libro or maski sa internet mo makuha kay ini nga terminolohiya ang neurotropism-like disease, viscerotropism-like disease. Way pag gini kaagi batia sa bilog nga kalibutan. So the Public Attorney's Office cannot create medical terminologies. Hindi pwede mag-ubra-ubra ka lang diraya. Example, maghambal ikaw ilongolitis, no? Naghabok, no? Hindi na iya pwede, kaya dapat na iya ang terminology nagahalin gid ya sa siyensya. Yeah. In your recollection, Congresswoman Garino, you've mentioned makapila ka beses na ni-file, gin-dismiss, gin-refile. In your recollection, how many times already ni nga na-dismiss, gin-file what, Congresswoman Garin? Several times, no? Pero ang tanan iniya, if we refer to the number of cases sa DOJ lang na ining patay-patay, nga ginpang autopsy nila, ang nakuha namon nga kopya 158. Kaya padaya labot ang ginapang dugang pagid nila file. Okay. Basta kadamo-damo. Galing. No? In fact, even the Department of Health, no, there is no direct confirmation no, nga those deaths sa mga reklamo to bala, no, is associated sa bakuna, Congresswoman? Oo, kagamas kay ang PGH, kinpapa-imbestiga man nila, kasi hindi kid man matuod nagapinutik man sila. Isa pa, kung tutuod kid man nga investigasyon niya, you will hire the real expert. Hindi pwede nga Public Attorney's Office. Ang gawa na dira yang isa nga pamangkot, piraron ka milyon or bilyon ang nagasto nanda sa case build-up. No, kang amo dya. Inabalang ginapirit gid nila nga magkamay-ara kaso, kag sige-sige ang gastos nanda para sa mga kaso nga iniya. Daw nahimo na lang bala nga frequent justification kang expenses. So ang guwa iya, ang taxpayers' money, government funds, is going to the filing of unnecessary cases against Filipino scientists. Instead nga gamiton inayadaad nga pundo para ibulig sa mga tawo nga wara it abogado kay pigado kag araya sa prisuhan. Okay. Now, considering the history no, of these cases, gina-dismiss, gina-file, what etc., are you expecting, base after the withdrawal, subong, no, as per the directives of Secretary Rimulya, nga base may ara naman sang another batch of complaints, Congresswoman Garin? I think, syempre ang guwa niya, amo niya ang first batch, may iban pa nga mga pending, expected inaya nga ma-appeal sila, no? Pero subong ko lang nabasa ang desisyon kanami kag kaathag. Kay point by point ginhambal gid kang DOJ, no? Nga inabalang na nagabiton ta ang gobyerno nga magsige file kang kaso sa mga government doctors, scientists, and public health experts nga wara man gid basihan. So it's a waste of money and it's really harassment. So yes, ma-file na sila, yeah, but with the decision of the DOJ, the chances of those cases being filed, wala na, hindi na siya mag-andal sa korte. Unless they can present concrete evidence linking the vaccine to the death of the children. So makaluluoy man gani niya ang mga pamilya, kay daw ginapapati bala sila, ginapaasa sila nga mabaydan sanda kang damages, nga may mabuol sila sa gobyerno or sa kumpanya daw.
ginapahope mo bala kang mga bagay nga daw hindi gid man matuod. Considering that this would appear as harassment towards you, Congresswoman Garin, and your co-accused, no? Did you intend for legal remedies, Manabi, Congresswoman? Well, my lawyers are looking into that. Labi na gid kung hindi balananda pag untaton kay ang makaluluoy ni Ria ang Pilipinas ang nagasuffer, no? At hagin man katama that it was ang public health gingamit politically, no, para mangipit ka namon, para pakalainon ang DOH, para pakalainon ang Aquino administration, kag ginhimo ya ang dengvak siya nga cover up sa karako-rako nga kapaltahan na nga nagakatabo ya sa ikaayong lawas ng previous ya nga leadership kang DOH. All right. Well, we'll see how things go, no? From here, Congresswoman Garin. Salamat for the time, Congresswoman, and have a good evening. Salamat. God bless. Thank you. There you go. No, First District of Iloilo Representative Janet Garin. Firing line. Sandala ng mga naapi. Firing line. Sa panig ng katotohanan. Firing line. Lawig-lawig nga sugilano ni, no? April 4, 2016 na muning pag-launch nato, no, sa school-based dengue vaccination program. Sobra ba rin 1 milyon? Diri mo nga mga 9-year-old public school students sa NCR, Central Luzon, kag Calabarzon, no, ang ginbakunahan action journey. April 11, 2016, may 11-year-old nung lalaki, nga bata nung lalaki, may congenital heart disease ni siya napatay, no, sang nakabaton siya sang dengue shot. Marso 31 siya gin bakunahan. So, well, at the time, tinatawag, gindenay man ito sa Department of Health, nung ibasol, abis ang dengvak siya ang nagtuga sa kamatayon sining 11-year-old nga bata nga lalaki. But until today, no, wala pa niya banwa mapamatud-an gid bala, no, that those complaints o mga reklamo bala nga nagkaramatay was directly because of dengvak siya. A very long story, lawig na ni nung sugiranon, decade already, no, kung 2014 na bit kung isipon naton 2025 na subong. Nabutang ta mga lapit-lapit isak dekada. Firing line. Sandala ng mga naapi. Firing line. Sa panig ng katotohanan. Firing line. Kuyan tanay, no, aton sila barang commercial loads, oras na sumula 7:22. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified. After the 3-beat victory as overall number 1, once again sa ikaapat na nga sunod-sunod nga tion, Aksyon Radio Iloilo is still the undisputed overall number 1 station in both AM and FM in Iloilo in the December 6 to 12, 2024 Kantar Media Survey Wave 2 with an overall listenership of 35.84%, followed by Bombo Radio at number 2 with 20.43%. Still the leading AM station with a dominant audience share of 53.76%. 53.76%. Mga kaaksyon, madamo gid nga salamat sa inyo padayon kag wala sang untat nga suporta. Thank you for making us strong number 1 in 4 straight time. Sa Iloilo, Aksyon Radio. Number 1 na naman sa Iloilo, Aksyon Radio. Alright, sige. Sa Iloilo, Aksyon Radio.
Libre sakay! Huwag i-action Kenjo Termo. Gagawin. Action Ana Otenjo. Action Kenjo. Tariin sila ko. Lagi ko sa may Jimmy Motor niya. Pero makita natin sa aton likod ang mga pasahero ka na sa pinamasakyan niya dito masulod sa Iloilo City. Sakay. May pa-sponsor pa or free tubig. Wala na bayad. Aksyon Radio. Oras sa Pilipinas, las 7:28. Kagina, no, nangin ko punta diri si First District Representative, First District of Iloilo Representative Janet Garin, no? Kay ginapa-withdraw sang Department of Justice sang pasaka sila nga kaso kontra si Banwa sa tatlo taran ka mga akusado, no, kay lakit na dra si former DOH Secretary Janet Garin. Kag tatlo, kag duha niya pagid sila ka mga co-accused. Nakabutang dire Banwa kay ang plastada is this. Una, nakitaan probable cause sang panel of prosecutors for 98 counts of reckless imprudence resulting in homicide. Kontra, damo na di sila Banwa, 30 tanan ka mga akusado, masobra 30 tanan ka mga akusado. Lakip na nadri si former DOH Secretary Congresswoman Garin. Karon, 2022 nakitaan probable cause. Ya? Mamagambala bi kita probable cause bano kung sa aton pinang daw may sala sila bla na daw mo abina. So nangin plastada kay na-establishar ang probable cause, nag-file sang petition sanday Congresswoman Garin for review sa Department of Justice. I-review sang DOJ ang nangin desisyon sa mga prosecutor sa pag-establishar sang probable cause. Nagpagwa sang resolusyon si Secretary Remulla siling niya, after careful examination sa mga ebidensya kag sang record sining mga kaso, wala nila makita Banwa, no, ang prima facie evidence that would establish, no, reasonable certainty of conviction. Kung sa aton pa kulang ang ebidensya, no, nga maka-establishar sang certainty
or reasonable certainty of conviction. No, sa laktod sini nga pulong, kay hindi bala sa nagligad, gin-amend ni sang Department of Justice, sabi banwa mo. Sa una, probable cause lang. No? Pwede na mapasaka ang kaso sa korte. Sa pag-establish sang probable cause, ginpabugat ina banwa sang DOJ. Imbis nga probable cause, reasonable certainty of conviction. Ha? Kung sa aton pa, nagakinahanglan subong sang mas mabaskog sinibanwa nga ebidensya, agud mapasakang kaso halin sa piskal, no? Hasta sa korte. So kung huyang makita nila no nga huyang na nga danang ebidensya, bisan may probable cause pa, hindi ni siya makasaka sa level sang korte. So magambal ka ba nga reasonable certainty of conviction inang daw sa ebidensya pa lang makita nga daw madutlan na ang mga ginakusar. So wala ina makita, no? Santo sa pag-review sang Department of Justice. Rason nga ginapadismiss ang kaso kontra sa tatlo, no? Kay Anay DOH Secretary Janet Garin kag sa duha niya pagid ka mga co-accused. Pero insinihon naton sila diri banwa nga masobra 30 na di sila ka mga ginaasunto, no, before the Quezon City Regional Trial Court. So ang mahilway lang sina Andrea the former DOH secretary, no, and now Congresswoman Janet Garin. Kag duha niya pagid sila ka mga kaupdanan. Firing line, sandala ng mga naapi. Firing line, sa panig ng katotohanan. Firing line. Oras na subong las 7:31. Number 1 na naman. Number 1 na naman. Maramayin kita na sa aton sa namatag para matay sa mga panahon o sa mga mahilig mag-inom sang kape. Importante kayo nga mabaskog ang aton sa nga resistensya kag immune system. Gani ang Santon Plus Coffee Mix makabuligid. Himo ini para sa kombinasyon sang herbs, mangosteen kag soya. Ang Santon Plus Coffee Mix nagaserbe bilang antioxidant nga nagabulig away sa harmful cells nga nagatuga sang balatian. Katimbang ang Santon Plus Coffee Mix sa pag-boost sa brain's cognitive functioning, rason nga nagahina ang memory loss. Hindi kita ba basta-basta mangin malipaton. Bangod caffeine-free coffee ni, makabulig man sa pagpakalma sa aton sa nga nervous system. Kung meron ka mo ba na sa pamangkot, mag-contact lang sa 0917-778-7200. Ang produktong ito ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Oras na las 7:32. Firing line, sandala ng mga naapi. Firing line, sa panig ng katotohanan. Firing line. Man-load lang kita sa aton sa nga mga commercials. No? Pagbalik naton, dako ni Bano sa nga development, no? The unconditional presidential pardon nga ginpapanaog kay former Iloilo City Mayor Jed Patrick Mabilog. So, as it is right now, kay ginpardon na si Anay Mayor Mabilog sa isa niya sini kanabilin nga kaso administratibo. Nakakas na to ba no ang mga nalakip to ba na sini nga mga penalidad nung nagapugong, no, kay Anay Mayor Mabilog nga makapungko abi sa isa ka government office, no, nga nagapugong siya magpadalagan o kung makaboto. Nakabutang din ba na wherefore premises considered the instant petition for executive clemency and removal of administrative penalties or disabilities filed by Jed Patrick Mabilog is hereby granted. Asadya ni kon pananglitan action journey. Firing line, sandala ng mga naapi. Firing line, sa panig ng katotohanan. Firing line. Now, duro ang nagapati, no, that Mayor Jed Patrick Mabilog came home, no, nagpuli abi diri sa Pilipinas. Hindi lang ya tungod nga limpyohan abing iya sini nga pangalan. No? After all, because in fairness sabi no kay former Mayor Jed Patrick Mabilog, damo to mga nagruwa nga mga sugilano ininibla. It was no less than the former president himself, Rodrigo Duterte, nag-akusar, no, nag-tag kay Anay Mayor Mabilog as a drug protector. Although in fairness kay Mayor Mabilog, wala man niya sang kaso nga ginpasaka kontra sa iya na hanungod sa illegal drugs. And so, nagpuli diri si Mayor Mabilog to clear his name.
no? Sa tanan-tanan ko banwa sini nga mga ligasyon nga ginhaboy batok sa iya. Pero duro ya banwa sini nagapati that it was not simply to clear his name, no? That lakit dito ang plano nga magpadalagan sa eleksyon. And natumod naton sa is the 2025 elections. May mga naghahambal that had the unconditional presidential pardon came out earlier, abi, no? Kung nagtemprano kung tani, ne? May naghahambal nga basi nagpadalagan, gid. No? And so, kung parang lita nagpadalagan, gid ba? O sadya kung tani election action journey? No? Masadya kung tani ang 2025 elections? Although that did not happen. Pero, makapila ka beses nga ginalawat-liwat naton si Banwa. Ining eleksyon niya subong sa 2025. This is a proxy war, so to speak. Ano ba na proxy, no? Ano parehas mo na ba naman sa Amerika kag sa Russia, bla? No? During the Cold War, hasta subong. Wala iya banwa sini direkta nga na binumbahanay kag nagagira ang Amerika, United States of America kag Russia. Pero may mga proxy war. For instance, tiyangga katabo subong sa Ukraine, eh. The Ukrainians, no? They pay in blood. But the US, they pay with money. Sila gabayad. Ang Amerika, kontratin. Sila to ga-finance, sila to gatag mga armas. Eh, makapila naman ang kabeses matabo, hindi ba na? Proxy war ba na? Namuha mo manig katabo subong diri sa palabuton ng eleksyon. Hindi ini banwa direkta nga santik, no? Kontrabi sa kampo ni Mayor Treñas kag sa kampo ni Congresswoman Baronda. Kitiway man niya bunggo sa pagka-mayor kag sa pagka-congresswoman mo aksyon na journey. Pero ang santik ti sa pagka-vice mayor kag dalasda sa pagka-konsihal. And we often say this is preparatory. Amangkot ka mo, preparatory for what? Or to what? No? Preparation for what? Ti preparasyon ni sa 2028. What and how will this affect the political dynamics? Diri abi sa aton bano sa syudad. Bao ti damo na distoryahan kay parehas ni, no? Kumo nga may pardon na si Anay Mayor Mabilog. If he should decide nga magpadalagan, butang abi naton si Bano, for instance, kung magdesisyon siya nga magpadalagan sa 2028, ang pamangkot sila direction journey mo niyo, ano padalaganan niya? Kaya nga, insindihon naton Banwa, si Congresswoman Julian Jamjam Baronda is already on her third and final term as Congresswoman. Hindi na siya Banwa pwede makapadalagan Congresswoman liwat. Kay ti tatlo na ni pwede sunod-sunod apat mo. May konta do parehas manabla sa pagsunod-sunod sini nga kaapat mag number 1 ang AKSYON Radio bla. Inaya pwede, no? Pero hindi pwede sa pagka-congresswoman 3 consecutive terms lang. So last termer si Congresswoman Baronda. So in 2028, anong mangin option kay Congresswoman Baronda? Well, ti isa na dra padalagan mayor. No? And so kung magdesisyon man si Mayor Mabilog magpadalagan, ano padalaganan niya? No? Congressman or mayor? Sadya ni daw. Duyanta na ba na commercial standby. Alas 7:38. Ang man-ob amok ang ikaanong nga sign sa Chinese zodiac. Sa Chinese philosophy, ang wood element ginaangot sa bag-o nga panugod. Kabugana kag pag-umwad, ginarepresentar sang man-ob ang kaalam, pagka-misteryoso, paghaylo, estratehiya kag kaanyag. Sa paghigugma naman, romantiko, tampad kag sensitibo sa kinahanglan sang ila nga kapareha. Mga ka-aksyon, welcome to the year of the Wood Snake. 恭喜發財，恭喜發財，恭喜發財，恭喜發財。 After the three-peat victory as overall number 1,
once again sa ikaapat na nga sunod-sunod nga tion. Aksyon Radio Iloilo is still the undisputed overall number one station in both AM and FM in Iloilo in the December 6 to 12, 2024 Kantar Media Survey Wave 2 with an overall listenership of 35.84%, followed by Bombo Radio at number 2 with 20.43%. Still the leading AM station with a dominant audience share of 53.76%. 53.76%. Mga kaaksyon, madamo gid nga salamat sa inyo padayon kag wala sang untat nga suporta. Thank you for making us strong number 1 in 4 straight time. Sa Iloilo, Aksyon Radio. Year 6 na. Tapok ka, daog ka, roleta promo sa Aksyon Radio Iloilo. Magpamati sa Aksyon Radio Iloilo on air man ukon sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati hatagan sang kupon. Kung magabutan ng imo pangalan, ilayon magkadto sa Aksyon Radio Iloilo Station. Dala ang kautod sang kupon bilang pamatuod nga ikaw ang nalawagan nga nagdaog. Wala kalo, kada patiyog may daog. May chance nga magdaog sang cash, appliances, bugas, kag gift certificate. Ang madakan nga premyo makuha gilayon kag madala pa ulit. May sakay sa Aksyon Radio Iloilo. Dali ko sa may tagback terminal.
Oras sa Pilipinas, las 7:46. Firing Line. Sandala ng mga naapi. Firing Line. Sa panig ng katotohanan. Firing Line. Balik na rin sa aton sa mga pagpangalagad. Istoryahan nato ni the unconditional presidential pardon nga ginpapanaog sa Office of the President para kay former Iloilo City Mayor Jed Patrick Mabilog. Dako ni because may suspension abi sa pila sila ka civil and political rights ni former Mayor Mabilog. In fact, kung hindi kita magsala pati ang right ang suffrage tado piktado sina dre mo. This is not the absolute of a right pwede niya banwa sining hindi ka na bala pwede makaboto bala. Let's talk about this. Upod naton sa mong banwa sa piyak kalinya. We have former Iloilo City Mayor Jed Patrick Mabilog with us right now. Mayor Mabilog, good evening. Live sa Action Radio, si Brian. Mayang gabigid. Action Brian, mayang gabigid sa tanan nga nagapamati sa imong programa sa buong gabi. Salamat, Mayor Mabilog, for the time ginatag mo diri sa Action Radio Iloilo. Nanawag kami, Mayor Mabilog, may kang tanan sa unconditional presidential pardon nga ginpapanaog sa Office of the President. First of all, Mayor Mabilog, how does it feel? Ano nabatyagan mo? Sang nabatyan mo ining balita, Mayor Mabilog? Well, overwhelmed gid ako, Action Brian. Ang term nga ginausar is gin-grant ang ako nga petition for executive clemency and removal of the administrative penalties or disabilities. Mm-mm. So, gin-grant ina sang Office of the President by authority of the President sang aton Executive Secretary nga si Lucas B. Bersamin, of course under the approval of President Bongbong Marcos Jr. Yeah. So, nagapasalamat gid ako, overwhelmed gid ako, gapasalamat gid ako sa Ginoo bangod nga ginpangamuyoan ta gid ini. Ikaduwa ka pasalamat man ako sa akong pamilya, especially sa akong nga asawa nga si Maribeka ng duwa ka bataan nga nag-unong gid sa akon despite sa mga stress kag anxieties nga naagyan naton. Hindi lang ako kundi ang bugos kid nga pamilya. Na-overcome namon ini bangod sa amon nga pag-support sa tagsa-tagsa. Ikatatlo, Sir Brian, nagapasalamat gid ako sa kay Congresswoman Jam Baronda nga nag-yara gid nga sa ining journey nga inagyan naton sa 7 or 8 ka tuig. Yara gid siya nga nagbuli kay nag-assist sa aton kay nag-support. Okay. Pasalamat makita of course sa tanan nga bugos nga pumuluyo katilingban sa kay Attorney Derek Hukaban gali nga ako na abogado kag sa tanan niya nagbulig kag nagpangamuyo labi na gid ang mga pumuluyo sang siyudad sang Iloilo ang Gugma Red Lady, salamat kid sa inyong hugot nga pagsuporta. Duha man lang ni Mayor Mabilog kay una to itigin reverse na to sa Court of Appeals na to sa mga aligasyon sa ill-gotten wealth already reversed by the Court of Appeals. Ining kaso nga ni may kangtana ni sa 3L towing services dugin pasaka ni back in 2017 kung hindi kita sila magsala at that time or during that time, Mayor Mabilog, you already sought political asylum dito sa US, Mayor Mabilog? That is correct. Wala na ako di sa pungsod sang gin pasaka ini. So ginhulugan himuan sang desisyon sa sang ombudsman ang administrative nga aspeto sang ini nga kaso. So naglabot sa Korte Suprema kag naging final and executory. Oo. So amo ina nga dapat gid siya ang dapat nga kabagay nga pagahimuon amo pagsik sang executive clemency kag sang removal of administrative penalties. Yeah. Kag ang iyang kaigo nga mga disabilities nga i-file sa Office of the President. So nagapasalamat kita liwat kay nakita sang presidente
nga deserve man nato ng iyang executive clemency bangod sa ginsight niya bangod sa good governance nga perform naton during my term bilang alkalde from 2010 to 2017. So at that time, Mayor Mabilog, you were dealing with these cases, no? Remotely lang at that time? May ara ko sa mga abogado nga nagrepresentar sa akon. Oo. Unfortunately, kadamo sa mga limitations nga hindi mahapos para sa akon nga mag-connect sa ila. Kag isa pa sa akon nga pag I'm talking about the administrative case. Yes. Actually, Brian, hindi ako sa istorya parte sa PIAC because nga pending siya kabay sub judice basi may mga limitasyon. Oo. May mga limitations Yeah. ako. So again, gusto ko lang klaruhon that I'm talking about the administrative case. So may mga limitations ako nga hindi ako freely nga maka-discuss sa ako ng mga abogado kag may mga timetable nga hindi malagas. That's why nga nahulugan kita sang ini nga desisyon kay nakalabot sa Supreme Court, sa Korte Suprema. Okay. Kag ang remedy lang gid sini is amo ang petition sang executive clemency kag ang removal sang administrative penalties kag disability sa akon. That means nga since king-grant siya, so usually kung mga 2017 pa ni kay ang term ko matapos until 2019, i-reinstate ako na, no, and patapuson sang ako ni term. But bangod nga natapos na ang term kag may ara na sang pila ka elections, ang mabalik lang sa akon amo na ang mga ma-remove ang mga administrative penalties kag disabilities. Yeah. Kay So, mutin academic na to nung sa that's why dismissal I nga didn't part. feel good. Oo, okay. So, sa pagkadumdum mo, no, ano ning mga disabilities ni like for instance, sa mga perpetual disqualification to public office, the right to vote, mga kapareho sina, Mayor Mabilog? Sa hindi ako masyado ka particular kay hindi man ako abogado, AKSYON Brian. Pero ang very clear was the perpetual disqualification from holding public office. Ang right to vote, hindi ako sure kung parte sa dira nga aspeto. Nagapamati man ako kagina sang aga sa explanasyon ni Attorney Eldred Antiquera. So I think klaro naman na siguro sa tanan, no? But ang pinaka-concern ko was the perpetual disqualification kag ang mga nadula sa akon nga mga ang akon nga ang akon nga mga pay, ang akon nga mga retirement, things like that. Okay. Now, you've mentioned about the perpetual disqualification to hold public office bala Mayor Mabilog. We were looking and ginabasa naton bala no ang resolution no, from the office of the president. Nakapalik ka no diri sa Pilipinas September 10 and 10 days later you filed for a petition no dito direkta sa opisina sa presidente, Mayor Mabilog. That is correct. Pagi sa akon nga abogado, nga Attorney Jericho Caban, nag-file ako sa petition for executive clemency. Kag amo niyang removal sa administrative penalties kag disabilities. May mga nagapamangkot no Mayor Mabilog if 10 days after no nga pagbalik mo what was the motivation to partake sa 2025 elections, Mayor Mabilog? Una gid ang akon nga tuyo kag preparahan amo to ang imbitasyon sang Quadcom signed by Chairman Paduano sa Quadcom nga to attend the Quadcom committee hearings as a resource person. So amo gito ang ako naging preparahan and I never thought about politics or mapadalagan, AKSYON Brian. Okay. So wala niya sa crosshairs mo no when you decided to file for a petition before the office of the president? Yes, that is correct. And only until I think about a week after nga nagpuli ko diri sa siyudad sa Iloilo
kag nakita nato ng aktual nga sitwasyon kung anong gakatabo sa political aspect sang aton nga syudad, that gave me that led me to the decision nga para nga punta ni mag-intra sa padalagan para nga sa posisyon nga alkalde sa syudad. Unfortunately, and wala na tigayon because of other reasons. So amo ina nga subong nagapasalamat gid ako kay after sa pila ka bulan ginhatagan kita sa pagtalupangod sa aton nga presidente paagi sa executive secretary kaging grant ang aton nga petition for executive clemency. Now, ti isama ni sa mga limits no at the time Mayor Mabilog kiti January 15 na ninapirmahan executive secretary no the executive clemency. Kung nagtimprano kung tani ni ang pagwa sang clemency Mayor Mabilog, may chance ay hantong nakapadalagan ikaw sa 2025 elections Mayor? I was made to understand nga kung nag-file ako kag before the official campaign period, I was taking my chance nga kung ma-issue ang executive clemency nga ini, just like what has happened today, qualified gid ako to run for that particular position. Okay. So, kay sa subong sa ako na pag-monitor daw, subong pa lang nag-print sa ballots ang COMELEC. So, kung depende na no kung mag-file sila sang disqualification sa ako because of this case sa COMELEC, depende na sa batsang COMELEC. Depende na sa COMELEC and bank kung anong ila aksyon. Pero kung may ara sa granting sang executive clemency before sa ilang desisyon, then qualified gid ako to run. Okay. So, taligan ko kay kabalo ako nga inosente ako sa ining kaso. Wala ako sang tsansa nga ma-defend ang ako nga kaugalingon. So, do kampante ako nga matagaan ako sa executive clemency. Is it as what has been reflected sa subong nga ginhatag sa akon? Isa bala ini sa mga rason kung nga nagdesisyon ikaw no nga magpaiway anay sa pagpadalagan sa 2025 elections is because of this Mayor Mabilog, the perpetual disqualification to hold public office? No, I was willing to take the risk. Okay. Because AKSYON Brian, I was again confident nga makuha ko ni ang executive clemency kay kabalo ako nga wala ako sang kasalanan or sang sala. And I was only ginala sini nga kaso nga wala gani sang hindi ko na ma-discuss because may ara pa sang isa ka side further. Okay. But I was just confident and I was willing to take the chance nga mahatagan ako executive clemency before nga mag-decide ang COMELEC kung qualified ako or hindi. Okay. So ang nagpugong may mga intervening circumstances kung nga nagpaiway ka anay Mayor? Probably it is already common knowledge nga may nag what is the proper term para diri? May nagpatunga? Nagpatunga nga ang gusto, ang unity, kag maging matawhay ang eleksyon diri sa aton nga syudad. That is why AKSYON Brian, up to the last minute, October 7, October 8,
naka-ready na ang akon nga COC kag ang certificate of candidacy was ready to be filed. Only that nagprevail tingog nga dapat nga may ara sa unity kag dapat nga isa lang ang magpadalagan sa amon. Gino-offer gani sa ako ni Congresswoman Dam nga mas nauna siya nagambal sa ako nga ang budget di ka padalagan. But ang gisiling ko sa iya nga hindi Congresswoman Dam, importante, the right thing to do is for you to finish your term. Tapos ang imo nga term. Anyway, ang serbisyo na iya, you can do it in any aspect, in every aspect. Naging kabataang barangay ako, naging membro ako sa JCs, naging membro ako sa Lion, antes ako magsulod sa politika, kag padayon ang akon nga pagpanghimanwa, pag-service sa aton nga mga pumuluyo, ilabi na gid sa mga pigado, maski na sa private sector ko. So siling ko kay Congresswoman Jam, mapadayon ko niya ang ako niya nga pagpanghimanwa, pagbulig sa mga pumuluyo nga kilala sa aton nga bulig. Pero ikaw ya, tapuson mo ang imo nga term kay it is unfair for you nga pauntaton ka at hindi mo matapos ang imo nga term because maayo ka nga congresswoman, madamo ka nabuligan, bilyon ang nga mga kwarta ang nadala mo diri sa aton nga syudad kag nabuligan mo ang mga pumuluyo diri paagi sa imo nga financial, medical kag tanan nga mga social programs nimo tapos imo nga term kay may ara gid simpo para sa tanan. So ang nagpatunga ni they give you an option, Mayor Mabilog, nga okay, isa lang sa inyo mapadalagan, either you or Congresswoman Baronda. Amo na nang implastada, Mayor Mabilog? Yes, that is correct. Okay. Is this someone you're in liberty a bit to divulge kung sino ni nagpatunga, Mayor? No. Hindi ko, I am not in the liberty to sino na sila. Okay. Sige. We would presume that from the top echelons, no? Pero we would also presume no nga sa piyak dito nga part sa kampo abi sa mga Treñas, considering nga si Mayor Jerry Treñas wala nagpadalagan, they were also given the same option, Mayor Mabilog? I cannot assume because wala ako dito. Oo. Okay. Well, now this is a huge development no ining pagpapanaog ng pagwa sang executive clemency. We have about 3 years before 2028, no? Gaginalanta mo na, ginapananaw mo na as far as the 2028 elections, Mayor Mabilog? Wala pa. Ang una kong task, saling ko gani, buligan ko gid. Since nga si Congresswoman Jam Baronda, wala sang kontra, ang dapat naton nga buligan, ang lamhaton, kag maalam si Vice Mayor, Mayoral Tibet naton nga si Lablab Baronda. And ang napulo ka mga konsehales who deserves to be in the City Council. I have been a member of the City Council. I was number 1 City Councilor in 2004. I was Vice Mayor in 2007. And I believe that si Vice Mayorable Lablab Baronda, who is leading right now in the survey by 65%. And the 10 City Councilors nga gin-form sang grupo Team Gugma, Sulong Gugma ni Congresswoman Jam Baronda has a very good chance of winning kung mapatag lang sa ila kung sa aton nga mga pumuluyo kung ano ang ilang nga mga abilidad kag ano ang mabulig nila kag mahimo nila para sa syudad. I see myself sa ini nga napulo ka mga konsehalis sa grupo sang Team Sulong Gugma, and I know that if given the chance they could even do better than what I have done. Okay. Now, let's set aside ang politika, no, Mayor Mabilog. Considering that nothing is preventing you already, subong, no, from holding any public office, abi, because of the executive clemency. May mga nagasugilan no na abi sa imo, Mayor Mabilog, if you want to be appointed in any government position, may mga kapareyosin na, Mayor Mabilog? Wala git. No, okay. But if ever, kahit a lot of things could happen, especially nga ang insight sang aton nga pinalangga nga presidente sa Republika sa Pilipinas
nga ang the reason ko nga ginatagan ako sa executive clemency amo ang commitment ko to good governance coupled with the awards and recognitions received by Iloilo City under my leadership during my time as mayor of the city of Iloilo. There is a big possibility nga may mga offers na pila ka adlaw, but sa subong wala gid. And if ever, who am I to say no? Batuno nato ng mga challenges. Pero kung wala man, ang importante sa aton amo ang pagpadayon sa pagpangimanwa, pagbulig sa aton nga mga pumuluyo, ilabi na gid ang middle class kag mga ubos. Nga mapadayon nato ng aton nga mga social nga mga ginapanghimo since again member makugyapon sang Lions Club. I could still be active with the Lions Club because it is my passion to really serve our people to the fullest that I could. No? Okay. I'd like to ask you this. Not only if you would like to respond to Mayor Mabilog kay sang sinilanggit, no? Just a couple of hours ago, nagpagwa sang statement bala si former chief of the Presidential Legal Council, no, Attorney Salvador Panelo. No, sa iyang pardon ko nga gin-grant sa imo, no, is i-reward ko no sa pag-atake, sa pag-besmirch, sa integrity kag reputasyon ni Anay Presidente Duterte. Would you like to respond sa nanging statement sang former Presidential Legal Council, Mayor Mabilog? I have never besmirched ko no? Besmirched? I have never besmirched anyone. I just spoke the truth. I just spoke my side of the story. And that is the truth because I believe that the truth will really set you free. So, I have, kung may makakulangan man si former President sa akon, I have already forgiven him. I have already moved on with my life. And ang importante sa akin is ang akon nga kabuhi, kang akon nga future, tupod sa akon nga pamilya. I have already placed everything behind, and whatever ang ilay ang mga political nga mga moves, I simply have nothing to do with it. It's not my concern. So sila ako may lang ang mga political dreams, ka political ambitions, ka political moves that they're going to do. It is already on them, but as far as I'm concerned, I want a peaceful life, but at the same time continue to help others, especially sa nagakahinglanlan sa akon nga buhay. All right. Former Iloilo City Mayor Mayor Jed Patrick Mabilog nga Canada ton sinadila no. We appreciate the time Mayor Mabilog no ginatag mo diri sa Action Radio Iloilo. Salamat and good evening to you Mayor Mabilog. Madamo gid salamat sa imo, Action Brian, for sa radyo sa paghatag sining nga tion nga interview ako. So kabay kita ma-achieve naton ang unity especially ang love, maging instrumento kita sa gugma sa tagsakaisa para maangkon naton ang tanan nga handom naton para sa atong mga pumuluyo kag sa atong mga kaugalingon diri sa syudad sa Iloilo. Salamat gabi sa inyo nga tanan. To God be the greatest glory. Maraming salamat. There you go, no? Former Iloilo City Mayor Jed Patrick Mabilog. Firing Line, sandala ng mga naapi. Firing Line, sa panig ng katotohanan. Firing Line. Naman sa aton sila matag para matino, sumong pa rin importante nga mabako ng aton silang resistensya kag immune system. Meron kita para di original ko herbal capsule. Imo ini sa pinili nga powerful medicinal plants pero ang ampalaya, garlic, malunggay, turmeric kag ginseng. Nagatagiri isang bulig sa aton silang lawas pangod sang garlic nga meron sa madamong nga mga bitamina kag minerals. May curcumin nga naman sa turmeric no nagbulig sa aton sining lawas bungod sang iyang antibacterial properties kag anti-inflammatory properties. Ginseng pagid nga nagapabako naman sang aton sining immune system. Tubar kita sang Diorigio Herbal Capsule. Kung may pamangkot, mag-contact lang sa 0969-126-3190. The Original Koy
Herbal Capsule. Ang produktong ito ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Oras sa Pilipinas, las 8:10. Firing Line. Sandala ng mga naapi. Firing Line. Sa panig ng katotohanan. Firing Line. There you go. No? Well, may mga developments kita no because parehas ni. According to former Mayor Jed Patrick Mabilog, a week after no nga nakapuli siya diri sa Iloilo, sa nakita niya kuno ang political scene, sitwasyon sa politika diri sa aton sa syudad, no. He did actually decide nung magpadalagan until the last minute. Mapadalagan gid man siya kun tani mayor. According to Mayor Mabilog. In fact, sunusere batian niya man to nung napreparar na yang iya sining certificate of candidacy. O galing may nagpatunga. May nagpatunga kuno kag nagambal nga hindi isa lang, no? Isa lang sa inyo mapadalagan. Sa inyo referring to former Mayor Mabilog or Congresswoman Baronda. Ti pamangkot siya na dira kung sino ni nagpatunga, no? Probably someone very powerful pa action journey. Imagine mo naman kambal nga hindi isa lang pili lang isa sa inyo lang padalagan. Bako pertik poderoso kasi tao no? Firing Line. Sandala ng mga naapi. Firing Line. Sa panig ng katotohanan. Firing Line. According to Mayor Mabilog, nakadesisyon na siya magpadalagan mayor bo sa kasadya kung taneo. I mean, could you imagine kung pananglitan siya nga nagpadalagan gid man? What a sight to behold. Kung natigayon, no, ang pagpadalagan ni Anay Mayor Mabilog. Buyan ta bala naton sa mga commercials, no. Pagbalik naton sa istoryanta nung nangin kaundan sa aton sa nga interview. Las 8:12. This time. After the three-peat victory as overall number 1, once again sa ikaapat na nga sunod-sunod nga tion, Aksyon Radio Iloilo is still the undisputed overall number 1 station in both AM and FM in Iloilo in the December 6 to 12, 2024 Kantar Media Survey Wave 2 with an overall listenership of 35.84%, followed by Bombo Radio at number 2 with 20.43%. Still the leading AM station with a dominant audience share of 53.76%. 53.76%. Mga kaaksyon, madamo gid nga salamat sa inyo padayon kag wala sang untat nga suporta. Thank you for making us strong number 1 in 4 straight time. Sa Iloilo, Aksyon Radio.
Oras las 8:16. Number 1 na naman. Number 1 na naman. Balik sa aton nga presentation. May pilamang kita sila ba, no? Kamang dragkuan man sila nga mga revelasyon. Sa aton silang interview no, with former Iloilo City Mayor Jed Patrick Mabilog. It was really the plan, no? At that time, kiti dumduman nyo ba, no? Kasi damo patuya sa to sa mga libog pulot tabla. No? Ano giman ang plano, ano giman ang desisyon until the last minute, October 8 of 2024. Dumduman nyo to, no? Everybody was expecting nung ilawag or lawagon ni Anay Mayor Mabilog that he is going to run. Pero at that time, sang panahon nga to, wala pa to yung clemency. No? Meaning to say, perpetual disqualification pa to siya. Or may perpetual disqualification to hold from public office pa at that time, si Mayor Mabilog. Ang plano at that time was this. Sa interview taman no, kagina kay Mayor Mabilog, ma-file sila sang certificate of candidacy, mapadalagan gid siya mayor. No? And ginapabot man kuno nila nga may ma-question sa COMELEC bangod sa iya sila nga perpetual disqualification to hold public office. Pero ginapabot gid man nila nga may magwa nga executive clemency. Because they were confident, according to Mayor Mabilog, nung i-grant ang ila sila nga petition for pardon. Now, nga wala madayon, no? And pretty much this would answer our question. So malin pa sa nagligad. Kay kumadumduman sa aton sila matagpalamati, no? Before October 8 of 2024, kaya di ba lang filing to sang COC or Certificate of Candidacy was October 1 to October 8, no? Mga isa kasi mana. May mga indications na man sang panahon nga to nga mapadalagan si Mayor Mabilog as mayor, liwat. No? May mga indikasyon na to he was already very active. Makita tanan sa nga mga patimaan. And everybody was expecting nga mapadalagan siya. Hindi ba da? Everybody was already thinking, okay, sadya gining 2025 nga election. Because again, may mga indikasyon no? Although tirakita taman to sa mga statements sa tatan ni Mayor Mabilog nga ginapangamuyuan niya pa kuno that he sought answers or signs from the Lord kung mapadalagan siya kung hindi. Well, apparently, he was already decided. In fact, may COC na siya at the time. Suno sa iya. No? Mapadalagan gid man siya. O galing kay may nagpatunga. Kung sino nagpatunga nga naway takbalo kung sino na. No? But it must be someone very powerful and influential. Kaya ang option, isa lang sa inyo mapadalagan. Either si Congresswoman Baronda or si Anay Mayor Mabilog ang mapapili. So, they decided nga si Congresswoman Baronda, tapuson niya termino niya, kag mapaiway si Mayor Mabilog. Although, isa sa mga pamangkot naton si Nadreno, kung amuman bala ini ang nangin plastada sa piakman sila nga kampo. Kay sipan nyo, wala nagpadalagan si Mayor Treñas. Ang bata niya, si former Executive Assistant Raisa Treñas Chu lang ang nagpadalagan. No? So, isa man ang nagpapili. When at that time, hindi ba una ito, ginannounce na ito ni Mayor Treñas as early as March 2024, Marso to, nga padalagano niya, bata niya, kag siya mayor gyapon. Eventually, last minute, nagbaliskad ang sitwasyon Isa lang man sa ila nagpadalagan, why na nagpadalagan si Mayor Treñas? So, sama no makita, tabi, okay, kung sino man yung nagpatunga, must be someone very influential nga, okay. Isa lang sa inyo, isa man dispiak. Pero ba,
that person, kung sino man isa, from the top echelons, we would presume, someone who is very influential and powerful, di man imagine lang, bala mo ito yung duwag partido, isa lang ha. And apparently, that is what happened. Pero imagine, kung pananglitan, wala. Wala sa may nagpatunga. Bow! What a sight, kung tani. Ano ba kung pananglitan matabo? I mean, kung sundon ta, no? Ang nangin announcement ni Mayor Treñas Ligad, ano? Padlagan siya gyapon mayor. Tapos niya term niya, mayor. Padalagano niya bata niya, si former Executive Assistant Raiza Treñas Chu, congresswoman. Okay? So, Mayor Treñas, mayor gyapon. Iya bata, si former EA Raiza Treñas Chu, congresswoman. Arisundon ta naman dispiak. Sunod kay Mayor Mabilog, in our interview just a few moments ago, mapadalagan siya kung tani mayor. Kung mapadalagan siya mayor, kung tani, tilaban-laban si Congresswoman Baronda, tapuso niya termino niya bilang congresswoman. But could you imagine? Kung wala nang patunga ining kung sino man nga tarpulano, ne? May nag-message dire sa ato ng balya. Grabe ang gahom sa... si Ma'am Cheryl. Grabe ang gahom sang ina nga tinuga. Grabe nga mga terms ba, no? Grabe nga gahom, no? Sang tinuga nga nagpatunga, ne? Pero imagine, no? Kung wala abi banwa sang... Do kalaway man ang balon nga divine intervention, no? Panyo, binabaw sa kasadya-sadya kung tani. It could have been a Mabilog versus Treñas for mayor. And Treñas versus Baronda for mayor, for congresswoman. Amo niyo. Jerry versus Jed for mayor. Raiza versus Julien for congresswoman. Bao lipay-lipay kung tani kapitan kag kagawad. Firing line, sandala ng mga naapi. Firing line, sa panig ng katotohanan. Firing line. And this is a huge revelation. Dako nga revelasyon sa ato ni October. October pa to, hindi ba? October, butang ta November, December. Sunod-sobra, 2 ka bulan. Sa January 27 na kita subong. Sobra 3 ka bulan, no? Sa nabalaan ta kung ano galing nagakatabo sini behind the scenes. Mo gali na? But apparently, Jed versus Jerry, gid kung tani. Raiza versus Jamjam. Pero, panindugan nato niya ba, no, ginambal naton sini, immediately after the October 8 nga deadline sa pagpasa sang Certificate of Candidacy. Nakahibalo na gid man kita banwa nga may mga negosasyon nga nagakatabo. No? Nakaibalo na gid man kita nga daan nga may unity ko, no? This does not suspend the encounter. It will only prolong, no? It will only shift the encounter sa 2028. Ano bot silingon naton banwa? Wala ini nagpugong sang enkwentro sa tunga sang grupo ni Mayor Treñas kag sa grupo subong ni Congresswoman Baronda. Naga-delay lang ni siya sa 2028. Ang matudtuod nga patag-awayan subong banwa 2028 diri sa syudad. Kay laban-laban wala na ni may mapatunga kay nga sako na ni sila banwa sa 2028 kung sinuman nga tarpolo, kung sinuman nga tinuga ang nagpatunga subong will already be too busy to deal with this kay nga presidential elections. Shadow na inibanwa kasako sa 2028. There is going to be a line already, no? Mayara na inibanwa sang linyahanay nga matabo. Kaya nung plangin pasta daw ti, balat-batian nyo naman gurong sugilano na, no? Duterte Romualdez, doa mo ko na,
A line will be drawn. Kung sino maupod sa pihak, kag kung sino man dito sa pihak. Nga kung sino man ang mapatunga, will have zero leverage already. Wala na sila leverage kaya nga, ma-shift ang administrasyon mo. Hindi na sila makapabusyo-busyo nga kamuda. Isa lang, they will already have zero control. Kaya nga, ti kun mani-manihon nilang sa lokal, mambalang lokal, nga ti kun amon mo kami na maliso, kami tosbiak grupo hindi bla? Subong pwede pa na sila makamuna, kiti there will be no shift in the administration. Pero may shift na kita ya sa 2028 or a possibility of a shift. Hindi na sila makamal nga kamuda, wala hindi mawawaya? Hindi. Kaya kung may magsunggod, may kaya ang ginaman-ni mo kami nima. Si Inday, supportara na mo na. Hindi na sila makamiter because they are going to be too busy fighting their own battles. Amo na masadya. Wala ini nag-untat sang encounter. It only made delays. Pati bisan subong isipan nyo bala banwa. Antonio bala subong, no? Proxy war niya mo. Sa tunga sang inkwentro ni former Iloilo City Councilor Lablab Baronda kag incumbent Vice Mayor Jeffrey Ganzon sa pagka-Vice Mayor, proxy? Tistinganay niya banwa subong, plastaranay ni tao. Because kung sino ang madaog sa pagka-Vice Mayor, kag kung sino ang makasecure sang majority sa konseho, baw sa dyan ay git. Ang epekto mo niyo, kung mas damo makapungko halin sa Team Uswag sa pagkakonsihal, butang ta ma-secure pa nilang Vice Mayor, it is going to be easy for sa iban pinabi nagapadalaganda. Pero tinsinihan taman, no? And we have to face certain realities diri sa aton sa Pilipinas. Ginapabot taragid man lang yan, hindi bala? Nga ang masunod sini nga mayor will be ang bata ni Mayor Treñas, si Anay Executive Assistant Raisa Treñas Cho. Given na mo, it is going to be a lot easier for her kung masecure ya ang majority sa konseyo kag ang pagka-Vice Mayor. Pero kung pananglitan gani nga masecure naman sang team gugma, no? Ang pagka-Vice Mayor, kag butang abi naton makapasulod dira be butang tabisan apat lang ka konsehal action journey. Kung makapasulod sang ilaman nga mga konsehal da basi budlayan si Inday. Plus taranay na because kung masecure sang piyak ka partido ang mayoridad sa konseyo, they would potentially render the mayor a lame duck. Iti tanan nga transaksyon dira gagi mo. Ang budlayan kagid sina. Hindi kagid sina makaulag da. Ti subong palang plastaranay na da. Kay nga it will already pave the way para sa 2028 nga election. And here's why. Kung masecure sang uswag ang konseho kag Vice Mayor, mangin mahapos para kay Executive Assistant Raisa Treñas Chu kung siya ma-mayor. No? Kung mas mangin mahapos sa iya, mas makaplastar siya maayo para sa patag-awayan sa 2028. Kung magpare-elect siya sa pagka-mayor, smooth sailing lang, kag makapreparar siya maayo sa 2028. Pero kung hindi gani, kag makapasulod dira ba no ang piyak nga grupo, sang ilaman nga mga tao, mabudlayan siya. Kag maalang-alangan man siya, kung may inkwentro nga matabo, kag laban-laban may matabo nga inkwentro sa 2028. Ini manwa mga executive clemency nga ni. So ang iban sin mambal nga ti. Executive clemency man lang namon mo na. This will open a lot of doors. And ultimately, dako ang iya sin nga epekto sa political dynamics diri sa aton sa syudad. With all its players, etc., etc. Firingline, sandala ng mga naapi. Firingline, sa panig ng katotohanan. Firingline. At 3 years pa, no, na 2025 subong, may eleksyon kita sa Mayo. Mark my words mga kaksyon, 2026 pa lang,
Sadya na ni, in fact, immediately after the election, sadya na ni daw. Firing line. Sandala ng mga naapi. Firing line. Sa panig ng katotohanan. Firing line. Anyway, remind ta lang no, sa aton sa matag para matimera kita bro Life Extension Vitamin D3. 100% yung manufacture sa Amerika sa Life Extension Foundation sa Florida, USA. Importanteng vitamin D3 sa aton sila ba ng malawas. Man may mga pagtuon nga nagapakita nga kung mataas ang aton sila nga vitamin D3 blood levels, mataas ang aton sila nga survival rate sa pinakabanwa ka mga klase sang cancer. Pero tinatural, dapat piliun nato ng dekalidad kag taas iya bioavailability. Diri kita sa Life Extension Vitamin D3. No? Nakakuha pa niya sang award halin sa consumerlove.com nga survey as the top-rated vitamin D3 brand sa Amerika. Nagamit sa pagtuon nga tukiban, no? Nga bisan gani mga HIV, TB and cancer patients makakuha gid sang benepisyo. Bisita kita sa tanan nga branches sang Life Extension Medical Clinics. Kundiin makapakonsulta kita sa mga doktor libre. Life Extension Vitamin D3. Ang produktong ito ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Oras talas 8:31. Firing line. Sandala ng mga naapi. Firing line. Sa panig ng katotohanan. Firing line. Madamo tatanik istoryahan action journey sa 2025 elections, no? Nasadya kong tani. Tuntoy na siya ito nagpatunga-tunga tuman. Sino ka man, nagpatunga. Anyway, let's see what happens in the next few months. Damo kita si Bano Balantayan, no, because of this development sa ginpapanaog, no, gin-grant sa nga petition for executive clemency sang Office of the President. Firing line. Sandala ng mga naapi. Firing line. Sa panig ng katotohanan. Firing line. Manload lang kita sa piranaton sa mga obligasyon. Oras talas 8:32. On behalf of the Pagsangan Elementary School, I would like to extend my gratitude to AKSYON Radio Operation Tulong. Salamat gid. Salamat kami sa Operation Tulong, alin diri sa Pagsangaan, Pabiyay, Iloilo.
Damo nga places ang ako nanamian. Kagusto ko tani nga kamo magkaduman. This is the best place, hambas ng tanan. Inyo kong asabayan, ginaagda ko kumutanan. Ini ang akon rhyme sa ginatiguluhan. The city of love, I want you all to listen up. This is the best place, always on top. From the tick of the clock, 1, 2 to the 3. I want you all to put the count down with me. Ilonggo kag Ilongga, sultiro dalaga. Sino gusto magsabay sa kon marol hasta maaga. Anong pa ginahulat ka muna magpreparar. Kaya ko magabuya sa Ilonggo nga tukar. Inyo lang ay preparar ang inyo ear sa pagpamate. I'm from Town, Ilonggo ako nga lahi. Ilo, ang paano ako? Ilo pa lang ako. City of love, I'm proud to be Ilonggo. Nagkapanguna sa tanan nga tagbalita. Serbisyo publiko ang ilan napakita. Matuod-tuon nga pagbulig sa tanan nga tawo. Padayon nga ginabuhat inisang aksyon radyo. Aksyon, radyo nga ato na pamatudan. Kampyon, nga balita inyo nabatian. Nasyon, kag syudad ang ginaserbisyuhan. Stasyon, nga mapag-un hindi malabawan. Aksyon, radyo nga ato na pamatudan. Kampyon, nga balita inyo nabatian. Nasyon, kag syudad ang ginaserbisyuhan. Stasyon, nga mapag-un hindi malabawan. Padayon lang sa pagdulong sang balita. Serbisyo publiko ang inyo makita. Matuod-tuon nga pagbulig sa tao. Padulong sa pagbago. Kaupod nyo ang Aksyon Radio. Numero 1 sa syudad sang Iloilo, Aksyon Radyo. Wala untat sa pagserbisyo, kapag magbalita kag mga sensero. Stasyon nga wala si kapareho. Nangin madinalagon sa pila na kadekada, Aksyon Radyo. Kung hindi nyo pa kilala, panguna sa tanan, hindi malabawan. Balanyo naman kagdugay nyo na nabatian. Wala may ginaapinan kundi ka matuuran. Kag hindi asta lang sa wakal kay ginaaksyonan. Serbisyo publiko nga tunay, di lang asta sa radyo. Wala may ginapili magbulig sa mga tao. Ano man kalayo, din ka man gapanago. Ara kami basta balita sa gamay kag dako. Padayon nga magadulong sa inyo impormasyon. Ihibalo sa nagakalatabo sa ato nasyon. Nagkapanguna sa tanan nga tagbalita. Serbisyo publiko ang ilan napakita. Matuod-tuon nga pagbulig sa tanan nga tawo. Padayon nga ginabuhatin isang Aksyon Radio. Aksyon, radyo nga ato na pamatudan. Kampyon, nga balita inyo nabatian. Nasyon, kag syudad ang ginaserbisyuhan. Stasyon, nga mapag-un hindi malabawan. Aksyon, radyo nga ato na pamatudan. Kampyon, nga balita inyo nabatian. Nasyon, kag syudad ang ginaserbisyuhan. Stasyon, nga mapag-un hindi malabawan. Padayon lang sa pagdulong sang balita. Serbisyo publiko ang inyo makita. Matuod-tuon nga pagbulig sa tao. Padulong sa pagbago. Kaupod nyo ang Aksyon Radio. Year 6 na! Tapok ka, daog ka, roleta promo sa Aksyon Radio Iloilo. Magpamati sa Aksyon Radio Iloilo on air man ukon sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati hatagan sang kupon. Kung magabutan ng imo pangalan, gilayon magkadto sa Aksyon Radio Iloilo Station. Dala ang kautod sang kupon bilang pamatuot nga ikaw ang nalawagan nga nagdaog. Wala kalo, kada patiyog may daog. May chance nga magdaog sang cash, appliances, bugas, kag gift certificate. Ang madakan nga premyo makuha gilayon kag madala pa ulit. Oras talas 8:40. Balik sa aton sila nga pagpangalagad. Ma-check kita sang report ni Aksyon Cedric Anona. Nahanungod ini Vanuatu bala siya nasa puwan no nga nagalutaw. Nasulod ni siya by the way sa sako. Nasulod sa sako tapos naputos ang cyclone.
Oo, gali kinaglutaw. Ang sulod sang sako, tinatural, no, ang bangkay. Tapos may ginbutang pato silang hollow blocks pang pabugat bla. Ang intensyon kung tani, sini palugdangon to no, sa dagat action journey para hindi makita bla, o gali kiti lumutaw. Anyway, before that, remind tanay sa aton sila matag para mati, good maproteksyon na ng aton sila nga lawas, batok sa mga virus or kagaw. Dapat mabako ng aton immune system. Gari kinanglan naton sila magkaon sang utan nga bastante sa vitamina, kag minerals. Pareho sang balonggay, saluyot, ampalaya, kag dapat natural bastante makita sa vitamin C. Ang Evergreen Herbal Capsule, no, may mga sangkap in isang turmeric, malunggay, saluyot, ampalaya, wheatgrass, barley grass kag vitamin C. Gintingob na na drink puwersa sa pito tanan ka masangkap para sa ikayong lawas. Aprobado pa sang FDA. Kag mabakalin ni sa tanan nga mabutika kag sa Grand Food Shopping Center sa Cisco Building, Mabolo Delgado Streets, Iloilo City. Lapit na sa UP Visayas. Evergreen Herbal Capsule. Amo di ba ng inyong katimbang sa ikayong lawas? Ang produktong ito ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Las 8:42. Number 1 na naman! Number 1 na naman! We have action Cedric Anona with us right now, no? Nag-special assignment ni sila kagayna. Let's get that update, no? Nanungod ini sa lalaki, sinulod sa sako, ginhigot ang sako sang cyclone. By the way, ang sako ginbutangan pag isang pabugat, no? And well, obviously ang plastada sila diri banwa, palubdangon kun tani, no, para matago bala ang body of the crime. We have action Cedric Anona with us right now. Ano ang mga bago nga mga balita or impormasyon nga nakuha nato action Cedric? Pamangkot naton ang pamilya Action Ryan, may kangtanan sa lalaki kay ginpangay pabala ang clearance nga kung pwede mapanugot nga i-post na social media kay kahapon kung madumduman mga pasado las 7 sang aga kadungan gid sa Dunangyang Festival, may nakitaan nga sakho sa Parola Wharf dito sa area sang Parola, and apan naging buksan ni isang katapo sang Sinodic Crime Operatives na hibaluan nga tao, and may mga identity naman kita o galing kinagayo ang pamilya na hindi pag i-divulge na for the meantime. Pero ang pangalan? Ang pangalan sa pagpangusisa nato na Action Ryan, hindi siya kung prominente ang pamilya kung sariin na barangay official ang amay and anay vice mayor sa Kabanwa sa Antique. So kung basihan naton ang mga naistorya naton ka ina dito sa Antique Action Ryan, may mga background kita din nga nakuha sa amin man sa information nga natipo naton. Sang January 22, naghalin ni ang lalaki sang hapon dito sa ilang barangay sa Antique. Wala makabalo ang iyang live-in partner sa tinitanan kung diin siya nagkadto. Miyerkules na ligad si Mana? Yes. January 23 sang aga sa nagkadto sa balay sang tiyo ni lalaki o sang tiyo sang lalaki ang asawa agud pangitaon apang wala nakakadto ining lalaki sa tiyo niya nga din kadto man o kon din kadtuan sang live-in partner niya. So halin sa Antique, nagsakay siya sa iyang motorsiklo pagkadto sa Iloilo City, suno sa tiyo. Nasimot man gani ang pamilya kag nakapamangkot kung paano siya natabot sa syudad. Pero base sa pagpangusisa naton apan sa mga police investigation Action Ryan, may kaso o kung may record between June and July 2016 na nag-surrender ni ang lalaki na nasapuan sa sako sa Parola Wharf. Wala sang iba niya sa mga record. Nag-surrender ni sa sang time nga to sa Tokhang. Yes, may kaso siya sa drugs. Oo. So, ano kaso niya sa drugs? Drug surrender siya sa Ryan. Pero wala siya kaso. Yes, wala. Wala siya kaso o galikiti nag-surrender lang siya. Yes. Oo, kay man ano siya? User. Oo. Okay. So kung basihan naton, wala na kaagi man bypass kag gin-target for bypass si Salazar or what I mean ang lalaki sunod sa pulis, kag since nag-surrender ning lalaki, continue sa monitoring sa pulis sa iya. Kag sa monitoring nila, may mga ginakadtuan ning lalaki nga mga personal nga lakat sa gwa sang Antique, particularly sa Iloilo.
Walang galing maputumod kung either probinsya o kung siyudad. Dali lang gid. Sa monitoring sa pulis kuno nga nagakadto ni siya, halin sa tike pa syudad. Yes, pero hindi mabalaan kung either ano ang iyablang nga schedule, like for example, semanal, bulanan, tuigan, so hindi siya mabalaan. Di galiking nga under monitoring siya sa pulis ha? Tungod kay drug surrender siya. Pero hindi ba user lang siya, way siya kabaligya? Yes, pero base sa guidelines ng pulis, basta ganit drug surrender ka, ginamonitor ka gid. Gali? Even if it was a long time ago, Yes. Okay. Dahil ang option na may ara nga mga drug surrender bala nga nagabalik sa paggamit ng illegal na droga. May mga relapse na kung kisa mo. Oo. Okay. So, dapat i-monitor gid ka. So, nagpositibo sa drug test ang lalaki kag ginpaidalom sa community-based rehabilitation program kag nakagraduate pa ni siya sa nasambit na programa sa 2018. Alright. So, amo na apparently, amo na records niya? Yes, as per the motibo kung ano ang rason kung naging patay siya kay ina nakaupo nato dito ang Iloilo City Police Office apang wala pa sila nakatagid sa dugang mga statement. E bisan sila AKSYON Ryan nagapangalap pag sa mga impormasyon tungod kay wala pa man sila lead kung ano gid ang matuod-tuod subong impormasyon apang sa mga initial information naton ang pamilya sang lalaki nagpangayo na sang bulig sa National Bureau of Investigation. NBI. Yes. Alright. Inibala, based to sa plain sight lang nila nga paglantaw do may mga pilas to sa pagkalampos action Cedric? Sa iya naman niya mga injuries kay ina ginpamangkot nato ng embalsamador sa punerarya ang ginalaan sa bangkay at Brian pagbase man sa mga impormasyon nga nakuha naton madamo ini sa sang lagob sa information nga nakuha ta kag especially na gidabi sa mga sa porton sang kilid, sa dughan, sa tiil, kag mga paa. And kung basihan naton ang pinakapatalgid nga nakitaan sa iyang lawas is ang paglampos sa lukuan nga sa lubot ng sila sa likod. Sundira na ang may major ko nakitaan na lagob, then nagluwas sina may ara pagid sang agi sa liog niya, hindi pa gini-establish kung either lubid, alambre, basta may agi lang sa sandrayan sa liog niya. Nga dugin higot? Oo. Okay. Grabe, no? Yung dugin pasakitan pag ginigali action Cedric Magamos ni? Yes, sa sundan. Kaya mo nang pagpati sang embalsamador nga base sa iya mga experience nga nakita niya ng mga patay ba lang nga gid pang imbalsamo, amo gid na ako nung kalabanan either ginbakol ni siya o kung torture. Oo. Sa pagkahibalo sa pamilya or especially bien no pinakalapit abi siyang yang live-in partner ano may mga nabato na nga nga pamahog away. Wala. Bali nagalakat ni ang biktima bigman halin sila nga balay magkadto kundi diin pero kapauli man ni sa Brian. O galing sa January 22 hapon na ato sa naglakat sa kay motorsiklo pag wala na nila mahibaluan kundi nagkadto. May magulang siya nga na-contact naton sa AKSYON Radio Iloilo News Team nga ginpayag niya nga balaan niya nga magkadto sa Iloilo City ang iya nga usod kay ang lalaki nga na AKSYON Ryan nakaagi ini sa eskwela sa University sa Iloilo City and varsity player siya. So may mga ara na sa amigo sa Iloilo City. So amo nang paghangop nila nga base nagkadto lang sa amigo niya sa Iloilo City apang wala maibaluan kung kanday sino ni ng mga abyan niya. Pero masami ini siya nagapasyudad? Sa pagpamangkot na to sa pamilya hindi. Ato malagsahon man lang. Yes, malagsahon. Alright. Ano paglantaw sa pulis na dire no? Kay bara mo kung kisa bala no inang kumo bala nga kagi ka surrender mo nimo tumuna no and something happens to you do iban sa to nagalukso man gilayon bala sa conclusion nga drugs naman mo nimo tumuna bala which is something unfair man no especially ni sa biktima bala AKSYON Cedric pero ano ang ginalantaw sang kapulisan nga motibo sinade? Wala pa gid sila maging pagwa nga motibo AKSYON Ryan kay kita kay nato samtang nag-iimbestigar kita nag-try lang kita panglantaw sa mga records sa sining lalaki then pag-after na ito nagtadto kita sa barangay galing kita ang barangay na ning dinatiniran sa lalaki sa Brian
o ginaistaran sa lalaki, ang kapitan mo man ang tatay niya. So wala na siya nag-atubang sa aton tungod kay nagpangayo man sila sa privacy nga kung mahimo, hindi lang anay kung sila magatag statement. Apang tubang kita sa nga siyo, sa ginpatpat niya sa aton, nga despite nga amo na nga nabisan sila, nakibot ng AKSYON Ryan, kung nga nakalabot siya sa sudad, ang ilang mata. Okay. Budlay, no? Insinihan taman, no? Para sa pamilya because they're still at the phase of grieving, no? So, usually, nadra, dapat natural, no? Atagan taman isang ligwang pamilya, bala. We'll see, no? Sa mga developments ni sa palabuton nga may nadlaw. Pero may mga indikasyon, kita ko kung sino ng obrasin, bisan pa paano siya ng kapasidad, like man imagine, no? Apparently, do, at hagman na direksyon Cedric, nga taguon nila kung taring bangkay, ano, sa paagi, nga pagpalubdang aksyon na Cedric, no, gimputos nila, gimbutan nila pabugat, to hide the body of the crime, no, lawas to sa nga biktima. O galing iti lumutaw, no? So, isa pa na dira, no, sakay pa nila ni sa burubaruto, abi na, no man? Kay ang pagpati naman sa pulis, base silang initial investigation, nga wala gin patay sa area ang biktima. So, sa area, meaning to say, dito sa Parola? Oo, wala dito. Wala siya bala dito. So, kung either abi nga sa sulod sa salakyan, and after that, ihaboy? Sulod sa sako, natin haboy. Kay ang pagpati naman sa pulisya, hindi na paghimuon sang tikong may ara kabla criminal instinct AKSYON Ryan, hindi mo na paghimuon niya kung damo tao, labi nagdamo da CCTV camera sa palibot. Kag dinagyang. Dinagyang. Magluwas pagid sina AKSYON Ryan, may mga Coast Guard, may Philippine Coast Guard nga nagabantay da sa lugar. So, hindi bastante nga dira ubrahon ang krimen. Yeah. So, subong, dinaplano pag ginalantaw pa sa pulis. Kaya bisan ang pulis sa mga kita sa tukina, gapangapa sila subong sang datos. Kay bisan pero ang dako na din nga revelation bala kung ma-autopsy kay nga petsa 22 naghalin. Kagapon na nilumutaw mo sa ngaga. Ti para mabalanta ba ang time of death? Yes, dira makita na AKSYON Ryan kay gina-schedule man siya nga autopsy. Initial information ta ka ina nga kahapon o galing sang pagpamangkot naman to kay ina sa tatay, which is ang pamilya gali sang biktima o sang lalaki. Wala naman no kay gina-process sa schedule kay luyag nila nga ang medical legal sa NBI ang autopsy tungod kikilala nila. Oo, mas mayo na no para balantang time of kay layo no petsa 22 pa sa last scene. Uli siya nakita petsa 22 kagapon na ilumutaw. So wake tak balo basi beratod na dugay nagin man lang agin hulog bla. Kag basi kun diin man siya hinulog kagin dala lang sang balod blackson Cedric. Yes, posible man pero ang pagpati naman niya sa Oo. Alright, sige lang, reserva ni sa masunod nga programa, ano, kay salamat yun, okay, AKSYON Cedric. Ang dako na din nga revelation is when maka-autopsy, no, para mabalaan tabla kung ano oras, no, when exactly siya napatay. Kay ti wala kitak balo, kay ti galutaw lang nga danto ang sako, no, so it could have been days ang nagalutaw to, and it came from somewhere else, no, so wala tulaton taning pila ka mga developments pero tido kalaway man lang dinagyang balaksyon na journey tapos imagine kung may mga turista to be tabok be karon sa Gimaras. Hindi gid man nami it's not going to give us a very nice impression sa mga turista tungod sa natabo nga ni. Kung may mga nakakita to klaway bla, no? Anyway, bantayan niyo masunod nga programa, no lang na oras ta diri sa Studio Production Johnny Volcan kag AKSYON General Pasit. Sa transmitter pod naman sa AKSYON Wilman Balundon. Inyong alagad AKSYON Brian Valle sa Iloilo, AKSYON Radio.